Ginbuyagyag naman ni Anay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan nga may natukiban silang 15 ka mga non-existent projects. Ining nagguwa sa masobra sa 1,600 ka public works projects nga ila gin-validate. Kadam-an sining yara sa 1st District sa Bulacan, kag mayara man sa Regions 1, 2, kag 3. Hindi ini ghost projects, bagod ang ghost projects ano sa Tiglicom. Amo o kung saan anay Tiglicom, amo ang gin-report nga na kompleto na apang kung lantawon sa aktual nga lokasyon, wala man sang napatindog nga infrastruktura. Sa piyag kabahin, padayon naman ang pag-validate sa lokasyon sang non-existent projects. May 160 kung masobra pa nga mga lokasyon nga padayon nga gina-validate. There are 15 advocated. 15 parang non-existent. Hindi pa naman ghost like this is to be validated. 15 out of I think about 1,600 projects of sites that have been validated. And I think there are about 160 also locations that have to be still validated, locations to be validated. Nabalian si former DPWH Secretary Manuel Bonoan. Target naman sang bago gindesignan nga DPWH Secretary nga si Vince Dizon nga matapos ang pagbalasa sini o kung reorganisasyon sa ahensya sa sulod sang 2 ka bulan. Sunod ini suno sa iyang mando sang presidente nga manglimpyo kag kayohon gid ang guba sa DPWH o kung WH. Gindugang sini nga kinahanglan ng madalom nga investigasyon sa mga flood control projects bangod delikada na ini nga problema sang pungsod. 3 years ago, 4 years ago, 5 years ago, 6, hindi. Dekada na po ito. Yun ang sabi ng Pangulo. Matagal na ito. No, in fact, nag-usap na kami ni Kasing Pani, yung minsan, pinag-usapan dito, 2025. Correct me if I'm wrong, but sa 2025, baka nga hindi pa napapabid yung mga proyekto nyo, ongoing pa lang ang bidding nun. Kaya basta po ang DPWH will cooperate fully with the Independent Commission. But we have to wait for that Independent Commission to be created by the President. Nabalian si DPWH Secretary Vince Dizon.